Ginakasubo ni 5th District Board Member Carol V. Espinosa nga makita ang mga komento nga naga-discriminate sa mga kababaihan, labi na sa social media kag sa mga national news. Sunod sa opisyal bilang authors ng Safe Spaces Ordinance nga naga-localize ang national law sa probinsya sa Iloilo, dako ang iya pagpati nga dapat gid nga respetuhon ang mga babayi. Dugang paniya bilang isa ka babayi ang pagpang-discriminate ang iyagid nga ginakangil-aran bisan pa nga ini ang kaangtanan sa gender, religion, kag political beliefs. I'm very sad. It hurts me to hear misogynistic comments such as the one that is already spreading online over national news nowadays. Kaya nagapati ako, being also the author of the Safe Spaces Ordinance, localizing the national law in the province of Iloilo. Nagapati ako nga we must respect women. Sinisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.